Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa Bacolod, Aksyon, Radaryo, Isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita, Bacolod, aksyon, komentaryo, isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, aksyon, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, aksyon, komentaryo, isyu, Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, aksyon, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Serbisyo Manila Broadcasting Company. Sa balita, sa Bacolod, aksyon, komentaryo, isyu, Control. Yan ang Serbisyo Publiko. balita. Banat. Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:35. This time check is brought to you by Balita. Banat. Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw. Sang Miyerkules, ika-28 na sa bulan sang Oktubre 3, 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon sa kanginan? 58 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day. Kag 65 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day.
Nagapabot gid kami sa pagpangamusta sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Kabayon ta nga diri sa Bacolod, apisar nga wala na kita na pagkit. Kabayon ta nga tuloy-tuloy na nino. Wala na kita na pagkit sa listahan sang Department of Health Regional Office 6 nga may COVID-19. Pero ti siling ko kabayon ta nga sige-sige lang. Kabayon ta nga tubtob na ni tapos kag halonggid ang halos kalabanan. No? Importanteng hindi gid kita magsalig. Kunyara kita sa gwa, dapat naka-Facebook, naka-face shield, hindi kay Facebook. Naka-face shield, face mask, kag social distancing, no? Amo wala nang importante. Kay kahapon daw, taas-taas gid ang Negros Occidental, pila 250. Ka mga kaso, kabayuntang nga manubo-nubo na siya, no? Karon nga adlaw, no? Kagang Bacolod, 0 sa listahan sang mga nagpositibo, no? Wala sa listahan ang syudad sang Bacolod. Ay, kabayunta, nga magsigi-sige na ni. Sa mga kaaksyon ta dira nga naga-monitor sa pagpangalagad ta sa aksyon na BBB, sa mga kabaranggayan kag kapurukan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, kabayunta ready na aton sini nga panyaga. Ang iban sini nakatapos na gid man sa pagpanyaga. Sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan, never gid kita nga magsalig. Sa mga kaaksyon ta sa banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Ang ginabantayan sang probinsya, ang Kabangkalan, ang Cadiz, kag San Carlos, daw kadamo gid kuno sang kaso to. Ay, perfect. Digid magsalig sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Oriental, sa mga banwa kag syudad Mandira nga malabutan sang aton sini nga pagwaragwag. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Kag kalakip man sa Bugos nga Region 6, nagaabot gid kami sa pagpangamusta sa inyo mga kaaksyon namon sa kanginan. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa paglakip sa San Carlos City bilang high-risk area sa COVID-19. Welcoming news suno kay Mayor Gostilo, syudad magatinguha agud nga matapla ang pagdamo sang kaso. Kaina sa aga pa naglukso ng patrol cars ang mga kapulisan sa San Carlos para maglibot sa mga area sa San Carlos City sa pagpanumdom sa mga kaaksyon ta sang social distancing, face mask kag face shield, kag kung way man lang sang dapat nga kaladtuan, kinahanglan magtiner lang sa ilatag sa ka mga puluyan. Pero sa may mga kaladtuan kag importante hindi gid mapaiway, way gid ta may mo sina kundi pagakadtuan, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar. Syudad sang Bacolod gina-finalize pang scheduled nga patigayonon sang surveillance testing sa mga drivers sang food delivery services. May balita man kita sa BCPO karon dugay-dugay hibaloon ta we have Aksyon Eric Magbanwa. Kag balita sa Negros Occidental Provincial Police Office, siga balita ni Aksyon Alvin Graba.
70 anyos nga lula nakuhaan sang duwa ka mga armas kag mga bala sa syudad sang Sipalay. 70 years old na ning lula. O may armas pa. Sino armas ni lula? O duwa pa ka armas. Ay 40 si lula, no? 70 years old na. Ibaloon ta na karon dugay-dugay mga kaaksyon samtang sa balita sa special assignments. Igabalita ni Aksyon R. Tayhopon, balayran sa kuryente sa mga konsumidor sa Seneco. May pagtaas sining nga bulan. Komunikasyon sang ERC angot sa disconnection policy na bato na sang tagpamuno sang Seneco board sining nga adlaw. May balita man kita sa patrol ni Aksyon Alvin Graba. Duha ka mga bag-ong miyembro sang Tunggo Group na dakpan sa entrapment operation sa Banwa sang La Castillana. Tunggo Group? Abi ko Tunggo gali. Ano ni siyang Tunggo ni man? Apelyido ni kon ngalan sang grupo nila. Amo ring hibalaon ta karon dugay-dugay samtang sa balita naman sa out of town. Sulubutong ni Aksyon Roger Gotin. Wala si Stephen Fresquito kag si Percival Villamor. Sa syudad sang Cadiz, 48 anyos nga lalaki pilason sang magdangat sa Cadiz City Emergency Clinic matapos ginlabok. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, 5 ka mga DOH official suspendido sang 6 ka bulan angot sa ginaligang delay sang pag-release sang health workers benefits. Kag chartered flight sa Red Cross magabiya na sa pungsod padulong sa China para kuhaon ang ginbakal nga kapin sa 450,000 nga COVID testing kits. Maki-update kita dugay-dugay sa COVID-19 diri sa bugos nga Region 6, bugos nga Kalibutan, kag bugos nga Pilipinas. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. But before sina ginaknowledge ta na, ang aton sining nga mga kaaksyon via Facebook Live nga naga-monitor sa sining nga udto, ipadala lang ang inyo sining nga mga mensahe. Kag jutay lang, no? Para maakomoda tagid tanan sa mga kaaksyon ta via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa mga yara sa website nga naga-monitor man kag nagabasa sa aton sining ginapang poste sa aton sining nga website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon via Aksyon no Radyo Bacolod. Ginaknowledge na kamo tanan-tanan karon lang dugay-dugay ang inyo sining nga mga mensahe kay ihatag tagidina mga kaaksyon, no? Sige, daligid lang kay yari ng resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Miyerkules, October 28, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 2 kag 14, liwat 2 and 14. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa sining udto.
May lang nga pag monitor dira ho. Daligid lang ha kay iskanunta na gid daw kadamo gid. Kay Ophelia Galero Arce. May lang nga pag monitor dira sa Banwasang Isabela. Tamyaw lang sa Silver Dragon employees with Sir Engineer Felix Villatora kag si ano siya Itom kag Agapito nga monitor gid subong ay puerti. Sige kay Kagawad Imbong Jocampo sa Barangay Maao may lang pag monitor kay Emil Lopez dara sa Tabunan, Bago City. May lang pag monitor no kay Emil Lopez, kay Nini Rodriguez. Ga monitor man sa Paglaom Village, Subong, Nene Rodriguez. Thank you so much, Gidne. Kay Alex Montesa, may lang pag monitor kay Dennis Richard Tibor Roma. May lang pag pamati dira sa Banwasang San Enrique. Great lang si Regent Tan Villalon kag sa Energy Funds Club. Ayos, dagang salamat Dines Richard Tibor Roma. Kay Zeta Lunan, may lang pag monitor set. And Alex Montesa, sa Rex ang armas ni Lola, basi basuka na para sa bana niya nga rebelde. May EID pa na basi si Lola, kasarang pa na siya magbitbit MG42. Ay, pwerte si Lola gani manambot nga may armas ni Lola ato na karon ni Baloon Lexa. Kay Winnie Tablan sa Abanyo may lang pag monitor sa Barangay Ginpanaan Moises Padilla. And Gian Resisyo may lang pag monitor Gian kay Jolimar Terol Carbon mayong Action Rex kag sa tanan nga tagpalamati labi na gid sa Banwasang Isabela. Ga pamati kami digikan sa Tagiga. Ayos, thank you so much Jolimar Terol Carbon. Siling ni Alex Montisa, duwa na lang kadlaw si Rex magwa na inyo mga pilit kag gata da masindi ta karon kandila buwas serado na gani man. Ayos. Jess Kadungon, may lang pag monitor Jess dira sa La Carlota si Yoli Yanson, Yolanda Kadungon permigid sila nagapamati. Salamat. Thank you so much Jess Kadungon, no? Kay Rizali, may lang pag monitor Rizali taga Malaysia, may lang pag monitor sa Malaysia. Rizali. And Emily Porras Sordelia, may lang pag pamatinday Emily. Sa kay Hazel Batchmate Alvarez, may lang pag monitor dira sa Kingtown, Barangay Purisima, Central Manapla. Hazel Alvarez, kag sa mga kaaksyon ta dira sa Kingtown, Barangay Purisima, Central Manapla, nga naga-monitor, no? Sa kay Erwin, may lang pag pamati Erwin. Sa kay Veronica Santillan Manukan, good morning lang, Veronica. Kay Noelin Andresio Oplas, may lang pag pamati, no? Ayos. Kay Marlon Flores, may lang pag monitor dra sa Ilog, Negros Occidental. Kay Maria Cecilia Pabon Jimenez, may lang pag monitor Maria Cecilia Pabon Jimenez. Kay Bonski, Kiamko Bonski. Ay, party ha, grabe nga ngalan niya si Bonski ba? Kay 28 Himagbon, may lang pag monitor dra sa Isabela. And sa kay Marlon Flores, thank you so much, good Marlon Flores. Ha? Kay Aquarius Boy, may lang pag monitor sa Binondo, Manila. Tamyaw ko lang da Esteves da sa Mansablay, Isabela. Kay Nanay Kobibi kag gamay kon dako pato na. Ay, pretty. Ha? Thank you so much, good Aquarius Boy. No? And sa kay Digna Ilanggos ga Salao, no? Ilanggos ga Salao. Thank you so much, Digna. And Gian Resisyo kay Manjo Arnijo. May lang pag monitor, no? Kay Bia Jonathan, good morning lang, no? Kay Marlido Lido Magallanes, may lang pag pamati kay Kokoy D. Dara sa Barangay Bata, great ya lang si Ezra in RGI kag Jiho Tambok permigid ga pamati sa programa mo. Thank you so much gid Kokoy, no? Thank you gid. Ayos kag kay Monserrate Joan, kinday Joan Monserrate may lang pag monitor dra sa Manapla. Gayo home ko inday Joan sa imo sininga mensaya.
Ayos sige daya. Madrop by lang ko damo na ko utang sa imo. Ay, birthday Greet ko lang ba na ko birthday subong. Birthday ni Nonoy Arnold Itchalar. Thank you so much gid Inday Joan Monserrate kag happy birthday kay Nonoy Arnold Itchalar. Birthday subong Tidi nang handa da. Kay Joan Monserrate. Thank you so much gid. Sa kay Merly Gonzaga, kay hindi ko mabasahan yun. Watching from Japan, patamyaw lang pamilya Murata sa Pontevedra. Thank you so much, Gid. Madam Virginia San Antonio Alpenda, may lang pag-monitor sa Celine Homso. Thank you so much, Gid, Madam Virginia San Antonio Alpenda. Kay Goryo Sugadong, may lang pag-monitor Goryo. Kag kay Tuto Isaya, Action Rex, Talisay. Talisay siya gali. Sige, dagang salamat, Gid. No? Ayos. Sige, daligid lang mga kaksyon standby kay Herman Andre Tanalgo sa Barangay Kaduan, Cadiz City, watching live. Thank you so much, Gid. Kag kay Nini Rodriguez sa Paglaom Village. Ayos. Sige, daligid lang mga kaksyon standby ay balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:56 sa aton oras, 11:56 na mga kaaksyon. Sige, saway pa magkapanyaga paghimos na para makatimo-timo na kita sang palanyagahon. No? Sa imo sini nga pag-ehersisyo, hindi gid magkalipat nga mag-detox ato, hindi may kangtaran sa 5 ka mga DOH official suspendido sang 6 ka bulan angot sa ginaligar delay sa pag-release sang health workers benefits. Basi kung negosyohan pa to, basi kung ginpasakaan pa to nga na-delay. No?
Chartered flight sang Red Cross magabiya sa pungsod padulong sa China para kuwaon ang ginbakal nga 4,000 o kung 450,000 ka COVID-19 testing kits. Mayon ning balita ni at least bisan paano may lapit to nga sa milyon nga palabuto, no? Kag maki-update kita sa COVID-19, mga kaaksyon diri sa Western Visayas, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, may udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginmando niya Ombudsman Samuel Martires ang anom ka bulan nga preventive suspension without pay batok sa 5 ka mga opisyal sa Department of Health o kon DOH angot sa ginalegar kapaslawan sa pag-release sang benepisyo sa mga health workers karon nga may pandemic. Kahapon, Oktubre 27, ginmando ni Martires ang pagpanaog sa suspension kay Director Kenneth Ronquillo sa DOH Health Human Resource Development Bureau, kaya DOH Assistant Secretary Maylin Beltran, Dr. Roger Tungan sang DOH Administration and Financing Team, Dr. Laurenio Cruz sang DOH Administration and Financing Team, kag si Administrative Officer Esperanza Karating. Suno kay Martires, ginpatigayon ang preventive suspension o kung ginpapanaog ini preventive suspension sa 5, agot hindi sila maka-impluwensya sa ginahimo ng investigasyon sa issue, labi pa nga ginakusahan man ang mga ini sang gross neglect of duty and insufficiency sa kaga incompetence in the performance of official duty. Ang Ombudsman's suspension order ang nagamando kay Health Secretary Francisco Duque III para sa gilayon nga implementasyon. Makapila ka beses naman nga ginpalayag ni Martires nga ang DOH ang wala nagakooperar sa investigasyon sa Ombudsman angot sa DOH COVID-19 response. Samtang sa dugang nga balita nasyonal, padala sang chartered flight ang Philippine Red Cross sa China para kuhaon ang 450,000 or 450,000 nga COVID-19 testing kits. Suno kaya Senator Richard Gordon ang flight ang magabiya buwas nga adlaw Huwebes, Oktubre 29. Ginabulubanta nga magalabot sa 6 milyones dolyares ang gasto para sa chartered flight kag para sa balorman sa nga testing kits. Tigin pahag ni Gordon nga dapat sadtong Martes pa nakabiya ang chartered flight pero bangod bag-o lang nakabayad ang PhilHealth sa ila partial nga utang sini sa Red Cross na delay ang flight. Bangod nahatag na sang PhilHealth ang partial payment nga 500 million pesos, may gastuhon na ang Red Cross para sa flight kag testing kits. Sa Huwebes man, mismo nga adlaw gilayon man makabalik sa pungsod ang flight, dala na ang mga testing kits. Samtang sa update naman ta sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, sa karon ang kaso nagadangat na sa 44,236,898. Ang nagkalamatay sa bugos nga kalibutan, 1,171,337, kag ang nakarecover 32,444,162. Sa sa Pilipinas, pinaka-latest nga data, ang cases naton diri 373,144, ang nagkalamatay 7,053, kag ang naka-recover 328,602. Sa Negros Occidental, may 112 ka mga bag-o nga kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 4,613. Ang Bacolod, good news, kamay isa gid lamang nga nadugang Action Rex nga nagdala sa kabilugan nga 4,750. Kaga out of 4,750 cases nga na-record sa Bacolod, 330 na lang ang mga aktibo nga kaso. Ang recoveries may 50 nga nadugang kahapon sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 4,298 recoveries kag wala sang bag-o nga napatay. Gani nagapabilin sa 112 ang death toll sa
Bacolod. So Western Visayas sa kabugusan may 223 ka mga bagong kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 16,181 confirmed cases ng COVID-19 kag out of 16,181 3,059 na lang ang aktibo nga kaso sa Western Visayas. May 139 man ka mga recoveries na record yesterday nga nagdala sa kabilugan subong nga 12,747 recoveries. Kag isa nga naduga nga napatay kahapon sa bugos nga Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 375 deaths sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time las 12:04 ng aton oras. May isa kita diri ka utod balaho nga pangayo sang bulig. Siling niya mangayo ko tani bulig sa inyo kung mabato ninyo man ang message ko kabay pa mabuligan ninyo ako para sa inablos ko nga 5 years old. Ano ning 5 years old yan niya? Hinablos siya na confine dira sa Corazon Locsin. Wala kuno doktor nga magatanaw sa iya tapos napabayaan lang sila. Ang bill sini, pila ka adlaw ning billing sini? 3 ka adlaw. Ang billing is 37,142 pesos and 64 centavos. Grabe, 3 ka adlaw. 37,142, no? Nano ini? Ang bill ginsulat-sulat pa sa ay nano. Ati way pa maniguro ang magwa ang computerized lang nga billing kundi ginsulat lang inisyal. Siling niya daw palingki, no? Daw merkado. Amo na ang bill nila nga ginhatag. Sir, daw hindi gidya maayo. Tapos 3 days pa lang subong ang hinablos ko sa ospital nila. Dapat may breakdown sila sa bill, hindi nga amo sina. No? Mayara man na guro sa billing section, pwede ninyo makita sino naghatag sa inyo sini. Base ko ng personnel mandira nga ginlistahan lang kamo, amo na kadako 37,000 plus. Pero ang breakdown ara man na sa ila sa gyapon, di man na pwede nga amo lang na nga daw listahan lang sang utang mo ang ginapakita sa imo, no? Sige, sa mga ka-aksyon ta dira, kung gusto ninyo magpa-compute sa inyo sining balayaran, pero hindi pa man kamo siguro kagwa sini. Hindi pa man kamo kagwa kung nga ginbutangan kamo sang sulat sa papel nga muna kadako ang inyo balayaran na within 3 days. Kay kung magawa kamo, hindi pa na pwede nga sulat-sulatan lang sa papel, no? Kundi mayara sang computerized o kung gintali na sila nga mga balayaran ninyo, no? Kada adlaw. Ayos, sige, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:06. Daw magkayuhom kaman kung kaisa. Sige, kantuan tanay balita ni Action Alvin Graba sa patrol. May mga basikon may mahingagaw pa kadto sa patio. Karon nga adlaw may mga bulak dira sa sementeryo sa Gua, no? Kay balumantang ati kon tigsilindi November 1, kumunga ti sirado kita epektibo buwas October 29 to November 4, wala sang open nga mga patio diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May mga bulak man nga mga presyo si Action Alvin Graba. Hibaloon tanay bi ang sitwasyon sa mga patio diri sa palibot sang siyudad. Plus ining duha ka mga bagong miyembro sang Tunggo Group na dakpan sa entrapment operation sa Banwa sang La Castillana.
Yari ang report ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Aksyon Rex ang sitwasyon karon sa Burgos sa Public Cemetery medyo jutay pagid lamang no. Ang mga nagabisita sa tagsa ka mga lulubngan sang ila sining nga mga himata nga sa piyak sini Aksyon Rex nga ati subong adlaw katapusan nga adlaw nga mahimo sila nga makabisita sa lulubngan sang ila sining nga mga himata. Action Rex ang Burgos Public Cemetery and even ang Burgos Catholic Cemetery ang pipila pagid lamang ang mga nagabisita, pero may mga nagabaligya na sa sulod sa subong. Wala kita sa may nakitaan nga nagabaligya sa bulak sa Sagwa Action Rex no, kundi ara mismo sa sulod sa Burgos Public Cemetery ang baligya nila nga bulak, pero gagmay nga mga klase sang bulak kagapipila pagid lamang ang mga disenyo bala Action Rex. Sa diin ang design sa nga bulak nga ila ginabaligya, mabakal mo barato lang. Pila? Between 30 to 50 pesos. Kaya nga kadamo na? Di jutay. Ano nga design naman ilang anong pinakamanubo dra nga presyo aw? Ang pinakamadubo nga presyo sa ila is 30 pesos. 30 pesos? Pero nabutang lang ni Action Rex sa may kuan lang balas ang iyasang saging. So iyasang lawas balas ang saging. Nga ginadasok lang, may ara gusto mo sa basket 50 pesos. Ara man Action Rex ang mga kandila. Ang kandila actually between 5 to 15 pesos gid lamang ang presyo sa kandila sa sulod sa patio. Kung small, ang small bala nila Action Rex medyo daw bulpin lang bala ang lawas ng kandila. Ang gamayon. Pila ng presyo? 5 pesos only. 5 pesos? 5 pesos. Kung gusto mo medyo dako-dako pa, medyo daw tudlo kadako, ati inaya 10 pesos. Kagang medyo dako-dako gawa, amuli ang 15 pesos, ati inaya Action Rex, pwede na madala, kag mag-sindi na sila sa lulubngan o sa pansyon, sa tagsa ka mga minatay Action Rex. No? And gibisitahan taman ang pila ka mga nagabaligya sa bulak, sa likod lang bala sa Bay Center. Damo man sa mga nagapamalaklot. Ang dira sa dalom? O sa dalom mismo sa Bay Center, sa likod niya. Tida mo? Ara man Action Rex, may ara man damo, may ara man jutay nga nagabakal. Depende sa mga kay damo nga raya Action Rex mo. Sa raya na yang may ara nga mga suki abi nila ati dasig kag damo nagapamalaklon, pero sa medyo kuan bala ti kay udto ti jutay pa nagapamalaklon sa iban man. Pero ang presyo kung yara ka dira mismo ang presyo sa bulak per basket na ni Action Rex 150 pesos ang small. Magkamay lang ganyan bulak Action Rex, no? And pero sa Bumalakal damo-damo man? Bumalakal Action Rex maninit subong may ara man iban nga damo nga may portion like Johnny Indose. May mga suki na sila Action Rex mo. Sa ano? Sa may likod pala sa Bay Center, sa may Johnny Indose Flower Center. John Indose? John Indose or Johnny Indose. Amo ni ang pirmi nga ginalawag man ni Tawe, no? Dito ta nagkadtog nagpakig-angot kay halos palarehos ang presyo sa bulak. Ang gamay nga basket 150 pesos, amo ning small. Ang medium nila 250. Ang dako nila nga bulak may ara ranges between 350 to 500, depende na ya sa mga floral decorations ka gusto man nimo. Okay. Kag depende man naguro sa klase kay siling ni Alex Montisang Malaysian ma'am nagapresyo 1K. May ara Malaysian moms pa lang na ang bundles na naguro Action Rex. Ano to ganing mga presyo tong ginatag mo to? By floral decorations na lang ni Action Rex mo. Away na mga names ang may ara man sa isa ka floral decorations ara na dara iya ang Malaysian moms. May ara na dara iya nga parong-parong kag ang aton paborito. Anong paborito mo? Laton duha ang Daisy. Ang Daisy? Daisy? Oo. Imo na iya paborito. Nakadlaw si Sir El Rio kung anong paborito, no?
paborito niya. Daisy? Oo, ang Daisy size, ang Daisy 9. Adra, kaya makuan sina, madisgrasya kung DC size. Ang Daisy size, disgrasya. Ang Daisy 8 kag 19, pili. Ba't ano man yung mga bulak Action Rex? Araman da si Inday Rose. Bali, per basket na ni. Basket na ni sa Action Rex. Ginahatag mo nga sa baligyan sa Dalumsang Bay Center. Sa mga patio siguro, may araman sa Burgos daw kakita man tada display sa mga bulak, pero hindi tama gid unlike before nga puwerte ng hilera sa mga bulakan sa mga patio. Sa tuod na Action Rex. Subong daw, isa, duwa, daw mo lang nagabaligya, dira. Gamay pa nga lamesa ang gamit nila. In fact, kung lang taon ta last year, kita mo gahimugasa ang mga tao, bisan amo nga oras damo pa ang nagabisita sa patio. Pero subong niya pila ka nahot palagi lamang, no? And lauman karon sa hapon after work o kung pagkatapos ang trabaho, hiyagaw pa. Oo, may ara pa gid sila kag dumagadag sa ganaya ang mga nagabisita o magabisita sa tagsa ka mga patio Action Rex, especially sa Burgos Public Ambot Cemetery. Kung ati may mahingagaw pag man na siguro karon ambot kun hasta ano oras ning masirang mga patio Oo, may baluan ta ni karon sa Kay gabi. last day subong dibla? Last day Kay subong. buwas hasta sa November 4 sirado ni. Bantayan ni sang mga kapulisanta. Action Niningway Rex. sa magkapadulong sa mga patio kagway makasindi. Hingagaw gid na sila kay ang katapusan na daan nga adlaw ti buwas 29 tubtob 4 sang Nobyembre at hindi sila pwede makabisita kay base man sa pagsulundan nga ginapadala kag ginhatag man sang DILG nga ginapatuman man sa tagsa ka mga banwa kag Syudad Action Rex. So, amo ni nga sitwasyon, no? Diri kita naman sa balita, gikan man sa CIDG. Ang mga supultorero ta, mga kwantadra? Yes, Action Rex. So, in fact, naka-istorya kita sa ila sining ang nagapamuno bala Action Rex sang ako nagabantay kag ang silbing nga supervisor sang tagsa ka mga patio, particular dira sa Burgos Public Market, si Ricardo Ripuego, sa liin suno sa iya, nga sa karon ang number 1 nga ginapatuman diri sa sulod sang patio, amo ang social distancing. Importante. Pero daw may mga bata pa man na danon ang mga bata man? Ni man, wala man kuandiri ang mga bata. Kami ara man mga bata nga nagabisita upod sang ila sini nga mga ginikanan mo, pero ang importante lang suno sa iya nga ang importante social distancing kag ang pila pa mga pagsulundan gid pamangkota man kung bala may mga nagreklamo na sa iya kung may ara nga nagkuan bala may na ang lubong ginlubong halimbawa mga 5 years ago pagbalik nila way na sa lulubngan. Ang iba naman halos hindi man matandaan kundi diindampin na lubong abi ang isa ka bangkay sang ila sining himata nga nagapadulong man sa iya. Nagsaylo? Siling ko gani. Sir, ano niya ang plano? Nagsaylo? Hindi. Pamangkuton tang sepulturero sa diin digang sepulturero magatudlo diri dampi ginlubong galing kiti naglapaw ka lang pila ka step. Okay. Ari Action Rex ang portion lang sa nga pahayag ni Ricardo Ripuego nga amo mismo ang nagasilbi nga supervisor sa Burgos Public Cemetery. Sir? Dali lang Action Rex kay nagkuhan doon na huya-huya si Sir Rao? Oo, nahuya si Ripuego. Ari Action Rex. Oo, madamo sentawo pero kontrolado nato bangod sa mong pagsulundan. Kapati sila sa mga advices laygay kag mga butang nga dapat sundon pagi sa sining COVID-19 nga programa kag pagsulundan. Sir, speaking about pagsulundan, ano ang mga pagsulundan diri sa sulod sa patio, sir? Ang number 1 gate, ma-apply kita social distancing, limitado nga pagsulod sa tao. Kag kung may lubong, ang tagsa ka pamilya nga nagalubong, ma-apply gid sang social distancing sa gyapon, mangugas ang kamot, kag may mask. Sa karon, sir, kaang sining pagbisita sa pila naton ka mga kauturan sining hapon. May mga problema sila nga ginpadangat sa imo mismong opisina sa karon, sir. Ang masami nga problema ang pagkaladula sang mga lapida nga marmol. Pero gintagaan ko sila assurance after 3 days
ginausisa ka ginaimbestigar ko kay kung sinong naghimo sila sa katuntuan, pasabton ko kag papailan kaso sa pamilya. In kaso gidman may ara amo ni sila sir or may ara gidman sir nga mga nagkaladula nga mga bangkay nila abi sa lulubngan matapos sa pila ka tuig. At rin natabo na, inabalang na sulisa lang, nagpinsar sila sa siniabi nga lugar, di na lang nabutang, pagkabot sa nagkakigo nga timpo nga ara, gidyang nagubra, diri gali sonan. Aksyon na Rex, portion sang pahayag, sulisas lang pag-abot sa panahon, pagbalik nila nga pagpati nila na lubong abi ang bangkay sang ilay mata, o galing kay iti may pila lang ka metro ang diferensya. Sa dugang pagid naton nga balita, balita naman gikan sa CIDG, arestado kahapon ining duha ka bag-o nga miyembro sang Tonggo Group involvado ni sa mga gun running activities sa syudad sa Bacolod kaga probinsya. Sa Barangay Robles, Banwasang La Castillana kahapon nadakpan ang isa diri si Jobel Sumugat, 46 anyos, kag residente ni Sampurok 1, Barangay Kabakungan sa Banwasang La Castillana. Pero ang operation nila Action na Rex dito sa Kuanman sa Barangay Robles sa diin sunod diri kay CIDG Bacolod City Field Unit nga Deputy Chief nila nga si Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Ining si Jobel Sumugat Action na Rex ang positibo nga nagbaligya sa ila sang isa ka unit sang KG9 nga may ara duha ka magazine kag nakuwaan pa ni siya sang isa ka unit sang silencer kag subong man mga bala. May nakuha pa ano ni i-dispatcher ni sang suspect? In-dispatcher ni sa ila sang ang katransaksyon niya sa IDG. Kataway sa kabalo nga katransaksyon niya galing si IDG. Sunod diri kay Ramiro Gocotano, naibaluan nila nga mga bag-oy ni nga miyembro ila bangod may mga communication kundi ang mga bag-o nga miyembro sang bag-oy nga miyembro sang Tonggo. Kunti ano yung Tonggo man? Ang Tonggo ang muling apelyido sang isa ka tawo dito sa Cebu nga ilani nga nagapamulo sa ila kag amo ni nagasupply sang illegal nga armas diri sa Bacolod kag Negros. Sunod sa iya nga nakakuha sa number abi ni Sumugat kag diri nakasugod man communication sa pila ka mga tawo previously nga nagkaladakpan man sa nga ila sini nga hanay. That is why nga paagi man sa communication din ng isang ni Gocotano diri sa suspect asusta kay positibo gid Action Rex kag hapon nga daw nga nagbaligya sa nga illegal nga armas, particular isa ka unit sang KG9 may isa ka magazine kag isa ka unit sang silencer mismo sa KG9 Action na Rex nakuha man. Iyan ni KG9 Iyan ni KG9? Iyan ni KG9 Action Rex ginabaligya niya kay ang ang KG9 halin ni siya sa sa Cebuman sa Danau. Oo, konti magambal kita Danau, konti tikpal. Baltik. Hindi maguro kay galupok man na mo. Sa bagay, hindi ka mangyapon. Hindi ka man santuhon. Hindi man ta santuhon. Kung magbisita. Nakuha man sa iya ang ID sang Task Force Kasanag. Task Force? Task Force Kasanag. Gali? Oo, nakuhaan pa siya sang ID. May ID pa sa? Oo, may ID pa siya. Isang Task Force Kasanag. In the interview man naton si Sir Jan Chong. Ginpangilwala niya kay pabati tabala karon ang tingog man ni Jan Chong Action Rex. Kay nagluwas sa ID sang Task Force Kasanag, may mga ID pa siya sang Intel Officer sang Negros Island Region Anti-Crime Group. May ara pa kabayan. Sinong nag-issue sang mga ID ni? Amo niyang dapat nga usisaon pa sang mga usisaon sang mga kapulisan, especially ining mga nga nakuha ang nag-issue abi kung sino ni kay si Jansong subong sulo sa iya gaamat-amat na siya pang usisa kung sino gid yang nag-issue makita man kung sino nagperma sang ID na nga Task Force Kasanag kagiban pang mga ID sina. Correct, Action na Rex si gani nga siling niya actually kay nga nambal nga PK kay number 1 by barcode ang ID sang Task Force Kasanag. Ang nakuha may barcode balang ila sila nga ID. Oo, ang nakuha dili sa iya way mali barcode
gin-laminate ng balang ID. Dudugay naman ni guro nga Oo, ini. 2018 pa ng ID. So, kay siya mismo nagbisita to kagabi ko, no? Si Chanchong, kay Ginla Usisa iya Ginle. Now, magluwas sa mga ID, nakuha pag ang iban pa, ID mga galing sa guardians, may ara pa siya. Piling ko ba, maayo pa siya, may ka-ID pa siya ka-guardians, kami wala. Pila lang kami luto, aksyon na Rex, nga nakaligad, sa amo man mismo nga lugar, sa along Heller Street, sa Barangay Robles, sa Banwasang La Castellana, ginaresto man si Renon Taclobos. Si Renon Taclobos, actually, taga Purok Libas ni siya, Barangay Delicioso, sa Banwasang Ilog. Nagbaligya man sang usi nga machine gun. Usi? Usi nga machine gun. Amo ni ang ginbaligya. Kay suno dili kay Gokotano. Nga ining si Taclobos, kasubong man si Sumugat, isilang ni sila katuhog. Kay pirmi ining duha, may constant communication. Kay ang ginhimo gali diri ni kita ni Gokotano nga after niya sang communication niya kay Sumugat, nangita pa siya basin may ara pa iban nga armas. So siya kay ging-communicate gali ni Sumugat ang iya nga upod si Taclobos may dala usi kunti pagkat after 10 minutes si Kopman iling si Taclobos din na recover diri ang isa ka unit sang usi submachine gun nga may magazine pa action na Rex. May ara man 5 ka mga bala nga nakuha man sa iya. Lunsay iling duha mga miyembro man sang Tonggo Group nga nag-operar diri sa Bacolod kag probinsya. Ari Action Rex pamatian ta ang pahayag ni Chief Chief Master Sergeant Ramiro Gokotano. Actually, sir, nabala naman niya sa previous sa mga apprehension na to, particularly sa bypass operation entrapment sa mga illegal gun runner. Na-mention na ni sila nga mga persona, sir. Na-mention na ni sila. Ang ginhimo na mo, sir, once nga ma-mention na sila, ginabalidate na muna kanigiban pa mga grupo nga nag-connected, may connection pa sa mga ibang grupo nga nadakop na to, no? So, last week, sir, nita kami pamagi nga makommunicate na mo ini nga 2 ka persona. Actually, ini si Jubel Sumugat, amo gini nakuhaan na mo na cellphone number. Nakuha na mo sa informasyon, sa trupa nga nagbaligya gini sila armas. So actually, sir, sa kalidad sa armas nga ginubran, makita na to nga ini Danau Mid ini sa Cebu pa rin halin, sir. Kay Jubel Sumugat nga ang kidinay niya, amo ni ang Danau Mid, ini naman kay nakuha kay Renon Taclobos, amo ni Gusi. Makita mong grano nga Danau Mid pa rin, no? So, ini nakuha na to sa position lang nga duha sa simultaneous operation naton nga 10 minutes lang ang gap. Kaya ang una na mo na transact amo ni si Jubel Sumugat, may baligya siyang armas. So amo ni nakuha naton sa iya position sir nga usa sa KG9 taga mga ining nga mga asok, 5 ka mga assorted cars na gindala na sir nga membro daw siya sa task force Kasanag Incorporated, isa man sa intel officer sa Negros Island Region Anti-Crime Group. Ining sa Negros Island Region Anti-Crime Group, si Ramon ng anti-corruption daw, anti-crime, anti-drugs daw ni. May-ari pa siya isa kaiding nga membro daw sa Kabayan Action Group, kag membro man daw sa Guardian. Action Rex ang payag diri ni Police Chief Master Sergeant Gokotano. Ginpalabuta kay Task Force Kasanag National Chairman nga si John Chong ang ID ni Jovel Sumugat Action Rex after nga nakuha ni sa iya kahapon during sa operation man sang mga kapulisan especially sang CIDG sa diin sunod diri kay John Chong nga peke kag hindi nila miyembro ining si Sumugat. Ang ID nga nakuha sang CIDG kay Sumugat 2018 pa kagin palaminate lang din suno kay John Chong ang ila sini nga ID may barcode kag every year gina-surrender o kung ginabalik ang ila sini nga ID agud isyuhan liwat sa bag-o nga ID. Pero antes makabaton sa nga ID ang mga miyembro legitimate member abi sa nga Task Force Kasanag ginapaagi ili sa seminar kag ginapaidalom o kung dapat magpaidaloman sa mga pagsulundan sa nga Task Force Kasanag kaangay kung may legitimate operation ng mga kapulisan kag upod sila dapat suksok nila ng sini nga ID o kung dala nila ng sini nga ID kag iban pa nga mga aktibidades sang Task Force Kasanag. Ari ang pahayag ni John Chong. In fact, intawagan ako sa IGG kagabi, no? Mga more 8 p.m. siguro kagabi.
mismo na may tao sila gidakop nga may ID abi ang PPK, no. So automatically ko mismo no nag-verify personal kag nakita to fake ang signature kag fake pagid ang kabilugan nga ID. Tapos ikadua, may memo kami sa TFK nga antes sila maggamit sa ID, may ara na sila sa ginapirmahan nga kung paano gamito ng official ID sa TFK. Number one, may-use mo na during sa aton mga activities sa TFK. Ikadua, may-use mo ang ID during official uniform o official functions sa TFK. So, kung magamit mo ina sa illegal kag sa ginatawag nga hindi official, gina-consider namon ina nga violation mismo sa personal nila kag tantamount for termination of membership nila, sir, no. Ang may mga disciplinary action na kamay ginahimo. So, na ikadua, para mapo sa pag-insindi nila, sir, ang ID sa TFK may barcode na siya. So, since 2019, ang aton nga barcode niya may arana na siya nga hindi mo siya pwede ma-fake, no? Kaya may dinascan kita sina kung original siya. Tungod siyang matabo na mga last year lang nga damo siyang pag-isyuan ang aton nga isa ka officers formerly kagin-halin taman to tungod sa issue man sa ID. Okay. So, muna sa subong So, narex ang kabahin ginamang sa pahayag ni John Chong. Balita sa patrol, ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Patrol Aksyon Radio. Philippine Standard Time, las 12:29 ang aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Standby anay sa dugang pang mga reports kay ibubo talang ni pa, sudlon talang ni ho. Isagid lang ni standby mga kaaksyon. Serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Alvin Graba sa balita gikan sa Patrol. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, sa iluhantang balita sa Bacolod City Government Center si Aksyon Dale Salazar. Ini may kang tanan syudad sa Bacolod gina-finalize pang scheduled sang pagpatigayon sang surveillance testing sa mga drivers sang food delivery services. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex gina-finalize karon sa Emergency Operations Center kon EOC sang syudad sa Bacolod ining pag-conduct no sang surveillance testing sa mga drivers sang food delivery services diri sa mga syudad sa Bacolod. Action Rex mo ini ang target nga next nga sector nga ipaidalom sa surveillance testing kon RT-PCR test. Action Rex ginpahayag sa aton Executive Assistant Ernesto Pineda ang Cluster Headed Markets sa Bacolod Quick Response Team. Ang ini nga plano approved na ni IETF Visayas Chief Implementer retired General Mel Feliciano nga pesar Action Rex nga naganubo ang kaso ng COVID-19 suno kay Pineda may pasigapon sang pamahog sang COVID-19. Rason nga ang approach isa mo siya ang surveillance testing nga pisar nga hindi close contact ining mga naga-deliver no ining mga nagamotorsiklo ba naga-deliver sang pagkaon o kon items sa ibang nga lugar or sa mga kabarangayan diri sa may syudad sa Bacolod. Kaangay lamang may paidalom sila sa swab test. Action Rex no kay Pineda ila pa ginaistoryahan kung ano nga sector ang unahon sa surveillance testing. Pagod may mga plan man ang syudad nga ilakip ang mga satellite market vendors kagang transport sector. Action Rex suno kay Pineda magapakig-angot ang EOC sa mga management sining mga delivery services para sa listahan
sa ila sining nga mga drivers nga malaki pa sa programa. Ang pagkaroon ng ni Pineda nga pwede sa gihapon makatrabaho action direct sining mga driver once nga matapos ang ila sining food testing nga ginatawag kag kung sa tion nga mag-positive sa COVID-19 dira lang sila i-extract sila sining nga balay kag ipatuman ang contact tracing. Ang approach sini mangin parehas no sa ginapatigayon man sa surveillance testing sa mga market vendors sa tatlo kadalagong nga merkado diri sa may syudad sang Bacolod. Aling palihagan Executive Assistant Ernesto Pineda. Mga surveillance testing na, ipa-implement natin as per General Maliscon kayo sa concern and ang sabi niya, ang siling niya, ipa-implement yan, schedule lang. Kaya ang aton nga, ang census, tama na ka nubo. Nagnubo na kayo, pero sige-sige pa. The reason why nga kinanglan makandak kita surveillance testing. Sino unahon, sir? Tiyan muna ang istoryahan pa namon. Pero ang mga prospective nga mga target, like sang food delivery, kinahin sugiyon, schedule na lang. Satellite, sir? Wala pa. Wala pa. Balian mo ganaw ng food delivery. As to the schedule, wala pa man. Pero daw lang taon ko kung ang weta. Hasta guro sa satellite mo. Ang amon kontak ko na lang, ang ila na lang ang management. Sa management na lang. Amo ang mga tagisting sa amon. Okay. Pero ang expenses niya ka city? Sige. Hold man niya. Pana-approach sa ito ni surveillance testing. Surveillance testing. Sige. So, miningtanan sila dungan. Direksyon ba hindi sa mamperang ilang pag-negosyo. Sige, Japon. Sa portion nila lamang sa palihagan, Executive Assistant Ernesto Pineda. Takda alas 4 karon sa hapon, mayroon sang press conference nga pati kayo nun. Pangunahan ni Mayor Bing Leonardia pod si Sir Mel Feliciano at naman si City Administrator Emang regarding sa COVID-19 campaign sa syudad sa Bacolod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Rat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Akson Dale sa iluhantang balita sa Kapitolyo. Si Akson Marlon Hinovia ini may kangtanan sa paglakip sa San Carlos City bilang high-risk area. Actually, San Carlos, Cadiz, and ano pa tong isa to? Daw na mislok ko, dalagi lang. Okay. Tatlo ni actually ka mga areas mo ang gina-consider nga high-risk, no? San Carlos, Cadiz, and di na itong isa to. San Carlos, Cadiz, and Kabangkalan, no? Tatlo. Bangod sa COVID-19, welcoming news suno kay Mayor Gustilo. Syudad magatinguha agod nga matap na ang pagdamo sang kaso. Yari ang kaunta sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Akson Rex sama sa pasangkaron kag pabakuron pa sa lokal nga pangaluhan sa syudad sa San Carlos sa Negros Occidental. Nga ila sila nga kampanya agad ito nga matap na akon maganahagan man lang ang pagdamo sang kaso nga COVID-19 sa ila sila nga syudad sa bulig man sa nga gobyerno provincial. Hindi matapos nga ang syudad sa San Carlos ang nalakip sa 18 ginagabig high-risk areas sa pungsod sa Pilipinas kon COVID-19 cases ang pag-ahambalan sa area sang Visayas. Duam lang kabilakson Rex ang nalakip sa high-risk areas. Ang upod sa San Carlos City, amaning syudad sang Iloilo dito sa probinsya sang Iloilo. Actually, high-risk area kay nasandig ini sa bahin sang tinatawag nga daily attack rate. Ang pagbutsog pagdamo sang kaso kada adlaw sa sulod sang dua ini ka semana monitoring sining grupo nga ginatawag nga Octa Research. Ang Octa Research grupo sa mga eksperto nga amo nagamonitor sa COVID-19 situation sa pungsod sang Pilipinas. Ang ila sa naging basihan
Dua ka semana, period ini humalin October 11 to 24. Man ka na mo aksyon rek sa mga reaksyon kag nagapamangkot nga taga Negros or taga Bacolod man or taga San Carlos nga analakip ang San Carlos City sa high-risk areas kay maibang gani nga mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental nga may mas madamo gani ang confirmed cases mo ikumpara sa may syudad sa San Carlos. Ang ining report ngayon pagwa sa Octa Research, why na sila nagbase sa pinakadamo nga confirmed cases? Kundi sa duwa lamang ka semana nga period, daily attack rate ang ila sa naging basihan. Number 17 ang syudad sa San Carlos. Kon data sa bilog na sa 81 plan sa 81 okay. Ka 17 rank ang syudad sa San Carlos. Ang daily attack rate yesterday per 1,000 population para sa 6.2% action Rex. Ang ginalinan sa ginakabigan ni Mayor Renato Gustilo nga welcoming news ini kag kapasalamat gani si Mayor nga ginpabalo sila sang Octa Research nga mas maingganyo kag mas mahatagan pagi sila sang kusog parang dublihon or triplihon pagi ang kampanya Action Rex. Ang ginalinan sa nagali kon matutuman nga naglikad tong mga sinimana may ara sang implementar nga preventive lockdown ang syudad. Mga government offices in lockdown kay may pila ka empleyado nga nagpositibo. Ang ining empleyado naka may exposure ini sa miyembro ng COVID-19 Incident Management Team. Amo to rason kung nga may swab test agin patigayon, plak mga contact, close contact nila, ginkuhaan man sang swab. Muna resulta, kung nga aga mabutsok ang kaso, nagtabong kaso, sa sunod lamang sang pila ka adlaw. Ang latest nga record sa City Health Office nagapakita as of October 27 po sa kahapon, sa San Carlos City, ang ila sa confirmed cases, 243 lang action. Rex, mati kumasihan mo, mas nubo-nubo pa na isa kumpara sa Talisay, Talisay ganaya 582 confirmed cases. Galing kay ang active cases sa San Carlos, damo action Rex kay 146. Paning kanamuon sa mga taga San Carlos nga nagatig-away pasubong sa COVID-19, may patay man sila sa kabilog. O kag may ara sang naka-recover naman nga 78. Reaksyon ni Mayor Rene Gustilo. Every week, schedule naman kita swab para mabalangin naton nga sino pang positive. So, that nga ara na kita sa listan sa Octa, that is a welcoming news on our part. At least, wala kita gintaguan. Ang the government naman, the local government, with the help of our provincial governor, we are trying our very best to contain the spread of the virus in our locality. Diba Marlon, mga nakambal na ko, ang worst fear scenario nga matabo sa San Carlos, amo na gid ni. Because nag-GCQ na kita. Sometimes there are risks that involved. Well, of course, ang economy naman namon wala man gid tama gid na apektuhan, but again, this is the result of opening our border wherein people just go in and out of the city. Si Mayor Rene Gustilo, by the way, 81 na mention ko, 18 gali ha, hindi ka 81, kundi 18, 18 lang ka ng LGU, pusod Pilipinas ka nakabig bilang high-risk areas. Kasalig man ang alkalde nga sunod nga simana, alalayo manikag mag-jutay ng ilan sa ding active cases. Sa sunod nga report sa Octa Research, pananglit ko magpagawa naman sila sa datos, magkakasta sa listahan ang syudad San Carlos. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Herboya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May lang nga pag-monitor dra sa kay Paz Matoliano, no? Kay Paz Matoliano sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan, Negros Occidental. Ayos, dagang salamat Madam Paz Matoliano ha sa pagpamati dre. Kantuan tanay si Aksyon na Artay Hupon sa special assignments balayran sa kuryente ho sang mga konsumidor sang Seneco may pagtaas sini nga bulan komunikasyon sang ERC angot sa disconnection policy na bato na sang tagpamuno sang Seneco board sini nga adlaw. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Artay Hupon. Sa detalye, Aksyon Art 22 centimos Action Rex sa malang increase nga 22 centavos. Kadako ba? 22 centavos amo nang o centimos amo na siya ang increase ning October ang mag-appear sa balayran sa kuryente sang mga konsumidor right after nga ini nga charges sa Sonrex dulot ini sang generation and transmission charges nga amo ang may dako-dako mga 21 cents kila Sonrex. Ang iban diri ang sabat amo na nagdugang nga mga 0.0021 nga nagresulta no sa kabirugan tanan nga 22 centavos. Now, sunod diri kay Mr. Dwight Carmon, ang presidente sa board, ini nga adjustment ya hindi ini kagustuhanan sa Seneco, kundi dala ini sa power charges ang rason diri bangod man sa pagmahal sang kuryente o kung ginapasa diri sang naga-producer sang kuryente. Now, sunod diri kay Mr. Dwight Carmon, tingin sa ila man lang ginawiran, amo ini ang charges abi sa sa reading ng piso malang Action Rex sunod sa iya ang sa kapilugan abi nga ginawiran lang kag interest sila ginapayad sa obligasyon nila sa mga power supplier. Now, dugang padri ni Carbon, tiway galing ini niya waisan kasiguraduhan kag permanente bangod depende ina sa ginapadala nga presyo sa kuryente sa ila ginakuhaan nga supply. Yaring parayag ni Mr. Dwight Carbon. Of course, pag nag-increase na tanan from generation mo, transmission, kag ang natin, automatic na ang everything ka na Action Art, pass-through na. Ang si Seneco, gahawid na sang namon distribution, kag metering services bala, o ng DSM, niya 1 peso and 17 centavos. So, amo na to cover sang operating expenses. All the rest na, mandated na iya sang ERC, nga increase na sa generation. That's why ang generation charges na may gasaka pa na. Og kay depende ni sa depende ni sa number one, predetermine sang aton coal prices, no? Sang dollar. Then at the same time sang volume, no, automatic mo na siya. Dalang parehag ni Dwight Carbon now, ang parte Action Rex kundi mayara order nagigad ang ERC, parte bala sa iot na may kuryente, ining disconnection policy, kaya na nakabato na sa official copy si Mr. Dwight Carbon. In fact, game instructional nilang management, ngayon daisek ini kag dapat di mapatuman umpisa. Pasalamat pa siya galing nga nabato na nila ini, agod mangina basihan man sa ila sini i-appeal sa mga nag-supply sa kuryente o kung mga power producer, bangod nati amo ni ang desisyon sa ERC, pero klaro niya nga ang qualify lang diri until December 31 nga hindi sila experience sa disconnection. Amo ini ang 200 kilowatt hour konsumo below o kag manubo padra amo lang na ang Forest of the Poor sinunyati amo lang ini ang ginatagan based sa order sa ERC nga wala na isang disconnection until sa December 31. Na ang rest sila yung may obligasyon kagapon sa pagbayad. Yari ang liwat na parayag ni Mr. Dwight Carbon. Minabatong ko kay nasang kaagahon, advisory na gid, so that's why ginay give instruction sa management. Ngay dissect nila to. Ang matagaan lang naton reprieve until December 31, ang mga para gid sa pana, para sa Forest of the Poor 200 kilowatt hour below nga konsumo. No, but silingon tignan mga tao pigado gid. Then ang after that,
may ara kami kung nakaagi kita ECQ, GCQ, MECQ, may mga 30 days retrieve. Di ang nanglain sinangani nga hasta aton nga collection di epektado, ito hindi na maintindihan kung sino ang i-disconnect, sino hindi. Maraming sa person lang sa parayag ni Mr. Dwight Carbon. Ang ka-aksyon nyo, aksyon natin. Upuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson R. Tayhopon, balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:48 nga oras, may lang nga pag-monitor sa kay Jinky Dagia Mirais. May lang nga pag-monitor day Jinky kag sa mga kaupdanan niya dira kag sa mga OTTG members, no? Kag nag-monitor man kag driver sang Transcom ga-monitor man sa sininga pagpangalagad ta. Salamat gid sa inyo. Thank you so much gid. Pero ang manami dire mga ka-aksyon magmaitisi, no? Kaya muning important. mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan Ma'am Nuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19.
Isa sa mga pinaka-importante, ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o kung ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ayos, sige dali gilang kay ma-unload ta diyan sa mga talamyawon ta kay Kenneth Vallejo, may lang pag-monitor kay nanay, tatay ko Virginia Vallejo kag Nestor Vallejo. Thank you so much gid Kenneth Vallejo. Kay Aludja Malich, may lang pag-monitor listening from Sumag. Nagapamati gid sa Action Radio. Nelson Silaya, salamat gid, no? John Piadotse, kay John Piadotse, may lang pag-monitor sa pamilya Piadotse, kag Makiling, sang barangay San Miguel, La Carlota, no? Salamat gid John Piadotse. Kay Sher De La Torre, may lang pag-monitor Sher De La Torre. Tani ako naman mabunutan sa SAP. Ati, sige lang, mabunutan gida, no? Karon dugay-dugay sa This Is My Life, may ara kita nga winner, nga pagabunuton. Ay, perti sige from Barangay Alangilan. Thank you so much, Sher De La Torre. Kay Sina Diket Banyares, may lang pag-monitor sa Barangay Pinaginpinan. Banyares kag Diket family, ginpadalaan kada namon patutin duha gid. Ay, perti. Sino ini nga patutin? Sino ini nga patutin? Kay Sina Diket Banyares. Thank you so much gida Sina Diket Banyares. Kay Katiber, may lang pag-monitor. Chris Vilma Trias, kay Almera Lim Malasarte, kay Anita Dilosa, sang purok pagidait alihis, may lang pag-monitor Madam Anita Dilosa. No? Kay Tomas Brunyola, and si Chris Vilma Trias gali sa East Homes 3, Barangay Estefania, gagreet lang sa sa Montoya, Acero Trias family. Ayos. Kay Martin Aliling, may lang pag-monitor, no? Kay Yorb Quiniol, may lang pamati Yorb Quiniol. Kay Jonel Halyurena, no? Dra sa Isabela, ga-monitor man siya live. Jonel Halyurena. Kay Mayros Langkoy, may lang pag-monitor, tamiyaw lang si Andro Clay Kimpi Cagrodel dra sa Purok Herbias 2, Barangay Villamonte. Thank you so much, Gid. Kay Jimenez Jos Clefe, Jimenez John Clefe, kay hinay ko no, sige John Jimenez Clefe. Ayos. Kay Rosalina Arellano Espadero, may lang pamati, no? Kay Rosalina Arellano Espadero. Kay Valencia Kenneth, good PM lang. Kay Mel Lopez, watching live from Tabunan with Lemuel Claridad. Ang iban siniblang nga mga mensahe, hindi ko na mabasa kay kulang-kulang ta sa tiyempo. Ha? Apo lang, may lang pamati. Jocelyn Kalamaan, good PM lang. And Lani Mitokwa, may lang pamati Lani Mitokwa. And sa kay Arman Katubig, Early Flordelesa, may lang pag-monitor early. Kay Chel Isidro, may lang pag-monitor Chel. And Jocelyn Dibon Dispoho. Kay Heaven, Liberty Binitin Obaldo, dara sa East Homes 4, Barangay Stefania. And kay Inday Nini Fretzel Teranti Duranho, may lang pag-monitor dara sa Pradahan Pandanon Morsia. Palayog lang ko great noya sa kay Digong kag Nanay Rebecca Duran. Ayos, thank you so much, Gid. Salamat, Gid Nini Fretzel Teranti Duran. Kag sa Duran family, dira sa Morsia, no? Ayos, kay Albert Robles, may lang pag-monitor dira sa Barangay San Fernando, Talisay, labi na gid kay Turming kag pamilya Sihas. Ayos. Kay Roy Vincent Piadotse, may lang pag-monitor, labi na gid sa kay Ma'am Nona kag kay Action Jan. Okay. Sige. Thank you so much, Gid Roy. Congratulations, no? Kay Diding Vargas,
Aksyon Balita Banat Bulig, I'm watching. Okay. Sige. Thank you so much, Gididing Vargas. Kay Rotter Kirk Lorenzo Olvido, may lang pamati man. Kag Shelbit Yap, may lang monitor Selbit Yap. No? And Mil 900, ay tiga pamati kami di upod kay Borno Strerve, kag pitong napaton sa ginpanaan. Ayos. Dagang salamat, Gid. Kay Jules de Monteverde, sir, mga ayo kami tani bulig para maksyonan. Muna sa ginanggin basa ta. Sige. No? Richard Esmeralda, may lang pag-monitor sa Isabela. Ayos, kay Lourdes Tambasin Bronsal, may lang pag-pamati. No? Thank you so much, Gid. Kay JR Mainit Rihon, salamat, Gid, sir. No? Ayos, siging iba naman siguro pagkarunan tani kay do hindi gid madala sa daw kadamo gid, no? Kay Roro Rinan Aloro Rico, kay Sam Hartwig from Canada. Thank you so much, Sam Hartwig. Kay Robert Lames sa Lames family sa Barangay Kabatangan, Talisay, no? Kenneth Vallejo, may lang pamati. Ayos, sige, daligid lang mga kaksona. Standbyan ay matagtapila ka mga commercials. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 3 ng aton oras. Panglas na sunta niya ng mga balita kay pigado kita, pikiti kita sa Oras Santa. Sa nukpo nga balita ho sa Negros Occidental Provincial Police Office, on standby si Aksyon Alvin Graba, may 70 anyos siya, 70 years old na nga lula, nakuhaan sang duha ka mga armas kag mga bala sa syudad sang Sipalay. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Nagpangatubang karon sa nga kaso violation of Republic Act 10591 ukon paghupot sa illegal nga armas. Ining 70 anyos nga lula ukon senior citizen matapos nakuhaan sang duha ka armas alas 6:30 sang aga kahapon sa Don Jesus Village, Barangay Canturay sa siyudad sang Sipalay. Ang suspect diri si Noime Espilita, residente man Action Rex sa amuman nga lugar. Nausunod diri kay Police Major James Latayon Jr., ang OAC Chief of Police ang Sipalay City Police Station. Plano pa kuntani sang ila siningahanay nga i-implement bala ang ining warrant o kon search warrant against o kon bato kay Mark Anthony Montilla. Amuni ang umagat abi ni Noemi Espilita kay may mga information Action Rex nga nagahupot ini si Mark Anthony Montilla sang armas kag kasami nga naga-side arm abi kung magwa sa ila sini nga puluyan. Now sunod diri kay Latayon sang natabo kag ginakuan tupad pa Action Rex mo si tuparay si Mark Anthony Montilla kag ang iya sini nga mother-in-law nga si Noemi Espilita sang ginpaathag una sa mga pulis ang ila sini nga katuyuan nga ma-search sila abi sa puluyan abi ni Montilla base ini sa search warrant nga gin-issue ni Judge Conrado Estrelier. Sa diin bangon man sa amutong instances o sa amutong natabo Action Rex daw matag man sa duha rason nga ma-search na kuntani ang ang mga kapulisan asus kay nangindulaan ang iya sini nga mother-in-law o kun si Espilita abi kag nag-agi sa likod nga balay nga bahin sang ila sini nga balay nagrekta sa kakugunan bala Action Rex. Nakitaan sang gwardiya nga ang babae ang tigulang nagadali an gwardiya man nakitaan sang gwardiya kay may gwardiya man dito sa likod sang subdivision mo pakadto sa kakugunan bala nga uneasy may dalang may dalang sling bag rason nga ginlagas ang pulis ambal ganin nila tayon bago lang ito ginpaathag sa ila nadulaan dayon tong tigulang although hindi man kuntani subject sa search warrant ang tigulang mo kundi ang iya lang numagad bala Action Rex ang subject sa search warrant o galing kay ti sang ginlagas ang pulis asus kay in plain view nakuha sa sling bag sang tigulang o kasang subject o kasang suspect nga si Espilita ang isa ka 380 Taurus nga pistol nga may magazine kag subong man ang isa ka caliber 38 nakuha man na diri Action Rex ang mga nanari-sari nga bala nga isang 38 may ara sang caliber 45 nga bala may ara man nga bala sang 380 kag iban nga nga bala Action Rex ka nga ising 9mm. Ang suspect ang detenido karon sa Sipalay City PNP. Ari ang pahayag ni Police Major Latayon. Yung natabo kahapon, sir, na-applyan ni namon search warrant ang iya San Indo.
before ma-implement, ginistorya man namon siya, kag ang iya bata nga ma-implement kami search. Okay naman na, after a while, nagtawag ang security sa likod balay nga nagalagan pagbuha sa balay ang suspekta. May dala siyang sling bag. Medyo open ang sling bag. Nakita gid nga may armas ang sling bag. In flagrante delicto, may dalagid siya, sir? Oo, sir. Ang subject si Sir si Mark Anthony Montilla. Ano nang participation karon sa tigulang ni? Actually, ang search warrant, negative na ni. Kaya wala ta nakuha sa balay. Ang kaso nga lang, nakuhaan ka in plain view ang mother-in-law niya. Ito na, Rex, ang kabahin kita, sa pahayag ni Police Major James Latayon Jr. Balita nagikan sa sino to mga armas to? Ang armas to, suno sa aligasyon, kaya ang ginaplayan nila sang search warrant, si Mark Anthony Montilla mo. Amuli ang nabatian man sa mga kapulisan nga nagasuksok sa armas kung magalakat na so baligin salbar sang iloy to ang bata ito amo gina action Rex ang natabo gin salbar sang iyang mother-in-law ang iyatan-in-law bukan sini kaluluoy ang 70 anyos siya namukmukan ning armas abis ang iyasan-in-law kunti preso karon ang kuan na luwas ining si Montilla pero preso naman ang iya mother-in-law kay sa iya nakuha ang mga armas. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Rad. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa mga Portino. Grabe. Salamat Aksyon Alvin Graba. Ay, nano na lang ning matabo ni kay Lula ni. Ay, porte. Sige, sa inuhan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, 51.9 milyones pesos nga balor sang Shabu na recover sa napulo ka bulan nga drug operation sang kapulisan diri sa syudad. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Hello, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Hindi amo do wala na oras aw. Daway na oras. Ala unta. Problema ginawala. Oh sige. Ala unta na Aksyon Rex. May bunot? May bunot pa ta? Kuya. Karon pa kuya sa This Is My Life ya ang bunot naton. Pizza no gani subong Aksyon Eric? Pizza 1 Nobyembre. Pizza 1 man. 28 subong. Ano ba yung schedule? Naglain niyang pizza ba ay may yara. Kay why nanigaling diriyo? Tingala magugay nagina pa kuga ulat-ulat nga sinyasan mo ko. Sige, karon dugay-dugay magtapos ka lang balita. Kung madro mayari ko gali isa ho. Bayaran to, i-charge na sa imo. Hindi na napagawagan. Sa 500, i-charge na 500 ko. Porma. Problema, ginabla. Tao ni nga. Brikantong pa. Hindi amuaw. Why ko di, dali lang, Aksonel Mar, why ko di kopya sang amuna nga hawid mo na, gaan mo ko di basta kumayara ka da. Hindi kopya ko, ikaw wala kaya. Ay, kaya ang kopya ko di, October 30, pero matapos, oh. Atro to sa misa mo, Ati, os. Ayo di porma. Amo ko na ko nagahinunod ka na mo. Gahinunod na do. Adlaw ba? Hindi amo. Hindi ko ginalantaw ko din nga diri sa aton diri sa announcers board mayari man na diyo. Hindi kita pagtanaw sa kay magibago si Jan nga ginisyo. Naman nga wala na diya to pa sa technical yan. Ano pagtamod ko na di man. Sige Kadang ko may ara na kopya. Gani. Sige. Kaysa na siya mo, problema na 500 bla. Away na problema. Bisan 7,000 pa. Sa imo lang po lang. Ayo di porma. Alam ko talaga wala ka pa daw. Almost so ako na. To be exact, 51,993,718 pesos nga bilhin ni sa Shabu ang na-recover sa BCPO
sa tulo nila kadlaw nga drug operation since January up to October 21, 2020 Action Rex. Sa ila sini nga na-recover nga 51.9 million pesos sa bilis sa Cebu, 269 diri ka mga drug operation ang ilaging kandak, 405 ka mga persona ang naresto, sa diin sa 405 ka mga persona ang naresto, 30 diri ang high value target, 295 diri ang street level target, kag 71 diri ang newly identified, sa diin by 7 diri ka mga minoridad nga nadakpan, kag 2 diri ang patay sa police operation nga ginpatigayon kag kapin sa 643 kaso ang ila sini napasaka sa syudad sang Bacolod. Sa marijuana ti mga 202 pesos lang na-recover nila nga worth sang market value sa marijuana ang ila sini nakuha diri sa may syudad sang Bacolod. So sa kay Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang PIO sa BCPO, nga medyo ninit gid man subong ang distribution sa Cebu considering ti ara kita sa pandemic kag alerto man ang ato sini kapolisan. Yari si Colonel Pico sa interview sa Aksyon Radio. Sa Subong Sonirik, ibindo nga nagnubog man ito yung mga drug operation, monitoring sa mga drug personalities, mayara sa gihapon, pero sang wala pa sa pandemic, kag sa Subong nga mayara kita pandemic, kung pagsulod sa droga daw wala kita subong sa mga na-detect diri nga mga dalagko nga mga transaksyon kay kun mayara ay ara na kita diri nga mga dalagko man nga mga bypass operation just like sa niligad, pero sa Subong continuous nang gyapon naton nga mga monitoring no sa aton nga mga drug personalities. Bala mo ining shabu, isa sa mga party drugs nga ginahambal naton Action Eric goes with festival, goes with activities or festivities. Kung wala sa okasyon, wala man sa dalagko nga sulod o transaksyon sang droga. So, sa Subong tani maskarat ako nula kita pandemic kumpara nato sa nagligad dagko tani ato subong nga accomplishment kay ti amo man ni ang time nga in demand ining shabu, but mangod sa pandemic mahina kag pigado gid Action Eric ang aton mga kautoran subong diri sa syudad sa Bacolod. Hindi na madula Action Eric listahan naton sa nagligad, hindi man na basta-basta madula ara man na sa gihapon, but mga gina-consider naton nga HBI or high value individual sa subong wala kita sang bag-o or new high value individual diri sa syudad sa Bacolod. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Popular Report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon taya rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal soap Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulan. SOP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SOP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Ara na lang akong kopya. Daligid lang kay tawgan taniho. Kung amo ni siyang mapalaron nga, tagdaog ta sang 500 pesos mga kaaksyon sa aton sining nga SAP sang Aksyon no Radyo Bacolod. Ari na, garing na ang iya sining nga cellphone. Wow, party basi pa lang magkasabat siya.
Sige, kay ginadayal ta ang numero. Standby na sa report ni Action Rodrigo Tib sa Cadiz kag Action Percival Villamor sa La Carlota, no? Para mahibaloan ta mga ka-action daw wala nagasabataw. Unattended. Dali lang madayal taliwat sa iya kung okay siya. I-dial ta sa liwat Action Elmar, ring my bell, siling ni Alex Montesa. Kung di ka kasabat, hindi siya kauyon sang 500 pesos. Alang-alang man nga, why saga kapot sinis ang cellphone niya? Kay yaman ni cellphone ang ginatawagan ni Action Elmar. Garing lang nga garing, wala kasabat. Ayos kung digid man sa magsabat tatlo katawag. Ilang taon ta kung makasabat ni siya. Standby na Action Rodgera. Sa balita kag Action Percival Villamor. One more, no? One more. Kung hindi pagid sa Action Elre, madro kita isa, no? Ara pa? Isa na lang. Katawag para nga konsuelo man sa iya. Anong tanagaroon kundi sa magsabat, way kita mimo sina, no? Parang, daw nagsabat siya. Hello? Hello. May kadlaw pa ba? Mayong hapon? Mayong hapon. Mayong hapon. Ikaw taga Panukoy? Oo. Anong imong address dira gani sa Panukoy? Ang Block 31, Lot 13, Phase 4, NHA Village, Panukoy. Barangay Panukoy. 28 years old ka no? 7. Sabi ko kung 58 years old kay piho na gid ni. Hindi sino ka rin alanta? Lilibet Cabaya. Lilibet Cabaya, no? Okay, sige. Lantaon ta kung makasabat ka. Dua lang ni pamangkot ko. Anong ginapamatian mga programa, Subong? Aksyon Banat Balita. Aksyon Balita, Banat Bulig sa Udto ba? Sinong angkor sini iha? Ay, di pa si Rick Cantong. Ay, perte. Kabisado ba? Hindi ko na pagsulito na. Correct na ng address mo. Congratulations. Sulaton mo daha ang kwansi mo, ang padala center, ang mensahe nila sa imo. Kag hulaton mo lang da, Madam Lilibet, ha? Salamat, gid. Okay, okay. Kag congratulations, ha? Pamati lang sa Action Radio. Thank you so much, gid. Ayos. Salamat, gid. Thank you, gid. Kay Madam Lilibeth Cabaya, no? Sang Barangay Panukoy sa NHA among tagdaog ta sang 500 pesos. Ay, pwerte, kung pagli ni Action Eric Magbanwa ni mga kasimaryo ya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radyo Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo, salamat sa pagsabi. Aksyon Radyo. Ayos, sige karon naman, ano oras na Action Elmar sa imo dang next tada nga kwan, draw. Karon kay sa This Is My Life na. Sa This Is My Life, bantayan ninyo pero ang mangin kaupod ninyo sa This Is My Life program si Action na Dorel Cabato. Kay si Action tawi may importante anay nga ginhikotara. Si Action Dorel Cabato mangin kaupod ninyo karon dugay-dugay bantayan ninyo ha, hindi pagiliso ang radio. Patunuga lang da samtang nagapakulantayan kada sa sining nga hapon.
Kantuan tanang balita gikan sa aton sining nga mga out of town reporters. Unahon tang balita ni Action Roger Gotib sa Cadiz. Kini may kangtanan sa 48 anyos nga lalaki pilason matapos nga gindaladra sa Cadiz City Emergency Clinic. Tapos yung ginlabo. Kasubo man nga sitwasyon man. Yaring kaundan sang report ni Action Roger Gotib sa Cadiz. Action Roger. Action Rex, gin-report na lamang sa barangay ang kaso sa diin isa ka hacking incident na gluntad sa bayan sang Hacienda Melba sa barangay Kaduwaan, siyudad sang Cadiz. Ini abilit na pagparecord ka hapon sa hapon ni Elmer Villanueva, 48 anyos sa ginagawa ang biktima. Pero sa pahayag sang biktima sa itong tinalikdan nga pizza 25 Domingo sa hapon, may nag-inaway nga mag-asawa sa ila sining lugar. Kag ini mag-asawa ang nagapangayo sa buli ang asawa sa ila tungod nga ini ang ginasakit sa bana. Gilayan sila nga nag-responder man apang ginlagas ini siya sa bana nga maggintilala sa kay Ginicito Maldadero. Ini ang may dala nga binangon kag suro sa iya sining pagparekod sa talatapan sa kapulisan sa biktima. Ang paglabo sa iya, ini siya ang napilasan sa nawala gamay sa iya sining baga. Karon nagpabulong ini siya pagkatapos na gindangat sa Cadiz City Emergency Clinic. Ini ang nagpa-record pero kahapon lamang ginpa-record Action Rex. Ginpakamaayo naman sa traffic o concern investigation sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz. Na ini ang i-refer na lamang sa barangay agod nga matagan man sa nagkakaigo nga pagtamod. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib na report sa Bacolod. Aksyon, Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Sa iluhan tanay si Action Percival Villamor gikan sa Banwa sang La Castillana. Ini may kangtanan sa isa ka 80 anyos nga tigulang babae na sa puwan sa kaugalingon sining payag-payag dira sa Barangay Kabakungan sa Banwa sang La Castillana. Yari ang report ni Action Percival Villamor, Pers. Action Rex, kasi na situation na sa puwan iya yung isa ka 80 anyos nga babae na nasa puwan sa iyang kaugalingon nga payag. Ito sa sitio Kandalaba, Barangay Kabakungan, munisipalidad sa La Castillana, Action Rex. So ang biktima dire gintilala sa kaya Felisa Mahinay I Apostol, 80 anyos, kag pumuluyo sang sitio Ibid, Barangay Kabakungan, La Castillana, Negros Occidental. So nakita ini ang lawas sang isa katigulang sang iya mismong si Lucia Estaniel I Mahinay. Now, 43 anyos kaga pumuluyo man sa amon nga lugar. Nasapan ini ang mayami nga bangkay sang iya nga iloy alas 5 sang aga nga nabarausan sang habol ang iya nga ulo. Aksyon Rex kag wala na sang kabuhi. So ang atong karon nga katapos ang pulis nagakandak sang ocular investigation sang kamatayon sini sang isa ka 80 anyos nga tigulang sa pagpamuno ni Police Captain Bustamante. Kagupod ini ang aton nga kapulisan nga si Police Master Sergeant Nelson Madrinya. So ini aton ipalo-apon ang pila ka mga investigation sang pulis kangot sini kay tungod sang kamatayon sang tigulang daw may ara nga foul play nga nagagwa o kung wala action Rex kung depende sa pag-investigar sang aton kapulisan sa kamatayon sang isa ka 80 anyos nga babae dire sa Barangay Kabakungan. So palawa po nato nini kag ang iban nga mga investigasyon mabatian sa pila ka mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Rictamente dire nag-report live gikan dire sa police station sang La Castillana Police Station ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig
pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Diin naman. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na nga ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha nga manuna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Nga kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na nga ginhatag sang ni God.
kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ingko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyong aduan muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon na inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad mga ka-aksyon. Sige, agda na kita sa masunod nga programa. Hindi niyo anay mangin kaupod si Aksyon Well masugaton sa This Is My Life. Si Aksyon Dorel Cabato mangin kaupod ninyo. No? Sige, standby na mga ka-aksyon. Sa kinanda na ko ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of a Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila